Davis, mabatian, diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes kita. Pebrero 3, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan kundi ang mga nagasunod man na paagi sa online. Mga nagamonitor sa Facebook kag YouTube. Karon iyang nga aga, kumusta kamo? Kumusta dira sa inyo ginamtangan sa mga listeners naton sa guwasong pungsod Pilipinas. Mga nagamonitor na via YouTube kag Facebook anuman nga oras sa inyo ang aton gid nga pagpanamyaw. Iwat na naman kita nga magapangaragad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iyang aga. Now sa aton nga magka-aksyon, feel free sa pagpakigbahin diri sa aton talakayan. Especially ang inyong mga komentaryo, ang inyong mga opinion, reaksyon, mga mensahe, kag pagpanamyaw, ginabi-abi na ang maayo pagid kung ang inyo sining nga pagmonitor karon nga aga, kung mayara tani kamo sang himuon nga pag-share kag pag-like sa tanan nga program sa Aksyon Radio Bacolod para damo pagid ang aton malabutan. Sa mga on-air listeners naton sa bilog nga Western Visayas, kutob malabutan sa aton sininga tingog sa Negros Occidental kag bilog nga Metro Bacolod, mga merkado. Aga pa, kumusta kamo dira? Welcome na diri sa aton nga Huwebes nga presentation. Aksyon ay tayhupon checking in diri sa aton sining pagpangalagad kag of course madalag ko nga mga topiko nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Atensyon sa mga bakulod nun, i-check naton karon kay may panibag-o naman nga instruction kundi nagligad to ang SPAS Processing and Approval kundi ara na siya sa kay Councilor Cindy Rojas nga office no para sa returning residents no mga locally stranded individual. Amo ni sila ang naga-process upod iya sa talatapan ni Councilor Aisa Villaflor no sila ining nagabuligay kag dira man gina-process ang iya sang mga OFW nga nagabulig man ang talatapan ni Councilor Israel Salanga. May mga pagkambyo, may mga changes, although nga tiyang Bacolod, wag gid man niya problema in terms sa pagproseso sang inyo sining nga mga espas. Kay mapos naman lang mo, no? Para sa mga travelers nga mga Bacolod noon, kag sa mga luyang magsulod diri sa Bacolod City. Pero i-check ta ha kay ti ang ini nga trabaho ang dugang subong no sa obligasyon sang mga nagatrabaho dira sa talatapan no sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Sila na subong dira ang nagauyat para siniibaluon tabi nanong matabo sini may mga panibag-ong butang dira subong mga personnel no para nga mag-asikaso sini nga concern. Kay para man sa kapusan sa mga nag-process kag sa mga luyag magpalauli diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ibaluon ta na directly in a short while gikan mismo sa kay Dr. Pornan sang DRRMO. Ano pagid? Now, i-check taman ni karon ang pila ka mga update. Ariho kundi isa sa maginabantayan naton
nga mga proyekto sa Bacolod, amo ini ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital. Kahapon, nagpatigayon sa press con si Kong Greg Gasataya ang natabo mga kaaksyon may ara na sang gina-expect no galaom si Congressman Greg nga ang pagproseso sang mga technical requirements agod mapatukod ang Bacolod City General Hospital, ga-expect si Kong Greg nga matapos na. Now, magambal ka technical requirements, ano ini? Okay, pa-explikar ta na in a short while sa kay Kong Greg Gasataya, mga ka-aksyon. Action Hotline! Bakuna! Dua ini kay isyo sa bakuna. No? Bakuna sa butika. May ara sang ginlunsyar ang Bacolod. Actually, today ang launching sini. Ang butika or bakuna sa butika, ti may ara kuno national IETF nga mga representative da ipadala di sa Bacolod. I-check ta na, pero isa pa gin nga kon party update bakuna para sa mga 5 katuig tub-tub 11 anyos. May tentative na nga schedule for Bacolod City dungan sa selebrasyon no sang February 14 nga Valentine's Day. Action Hotline! Madayon balaina ang tentative nga schedule kay ang balita gikan didto sa Metro Manila. Subong adlaw gina-expect nga mag-aabot ang supply sa bakuna nga gamiton no para sa pag-inject or para sa vaccination drive sa mga kabataan. Take note lain ni siya no ang lain ni siya ang gamiton nga vaccine para sa mga may edad na regular nga mga vaccinees kag para sa mga kabataan no kay kita nyo may mga color coding gani na ang suludlan ang bayal nga ginabutangan sining vaccine. Action Hotline! I-check ta na karon dugay-dugay ha sa probinsya nga balita kundi kahapon niya si Gov nagkadto sa Ilog aga pa si Action Marlo nagupod na didto na nagtag sang mga inugpatukod sa puluyan kag pagkaon nga supply dito sa mga pumuluyo dira sa banwa sang Ilog. Now, ti mayo man na at least ang mga naigo kag nahalitan ni Bagyo Odette no mabuligan dira sa Southern Negros ti ginamat-amat lang ni Gob. Kahapon Ilog ang next nga schedule dira gyapon sa South. Amo na silang mga lugar nga ginatinguan gido kawayan ang next in line nga padulungan ni Gov Lacson. Pero ang balita mo ni ho, kung nag-request ng mga airline companies dugang nga flights, wala gina-approve ni Gov Lacson. Action Hotline! Kag pila pagid karon na ka mga update man nga atong tutukan mga crime stories development atong sa Victoria City nga ginlutang nga Muslim leader. Ibaluon ta karon kung anong latest nga investigation sang kapulisan. Action Hotline! Kay gindulong nas katapusan nga palawayan ang ining pulis ay ining victim pero ang investigation sang kapulisan namo ni ang importante no nano ang pinaka-latest may ara na bala sila sang natumod nga suspect or among responsable nga naghimo sang krimen. Action Hotline! Amoy na so parang pila ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Naunahon ko lang niho for the benefits sa mga nagamonitor karon nga aga kay nagligad to masami nga gina-interview naton is Councilor Cindy Rojas or either Councilor Rojas, Councilor Aisa Villaflor, Councilor Israel Salanga kay sila nimong nagabulig sa mga nagapalauli diri mga travelers sa pagproseso sa ila sining mga S-Pass, no? Sila nag-approve, pero tiyang Bacolod daw ay nagidman subong duro pa kuskus balungos. Pag-apply mo na, basta magkumpleto mo lang, automatic approve na siya. Pero ang latest nga development amo ni, ang inisubong, ginassign, gindesignate na sa bahin sang DRRMO. Tidugang ni nga obligasyon para sa ila, ibaluon tabi kung ano, saan o gin maumpisang ara na sa DRRMO, ining trabaho,
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning diri sa atong napagpangalagad is Dr. Ana Maria Alaani Punan, ang tagpamuno sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Hi Doc, kumusta ka na? Good morning. Hello Doc. Alas 8:18 na. Naibalikan ko lang si Doc Punan in a short while para nga makasugilanon kita sa iya, maka-update kita na ni may ginassign na nga bag-o dira mga personnel siya dira sa area. Doc, good morning. Welcome diri sa Action Hotline, sa Action Art kag live kasubong diri sa aton nga pagpangalagad. May aga, Doc. May aga, Action Art. Salamat gid. Doc, saan mo maumpisa ni nga gin-designate na sa office mo sa DRR mo ining trabaho, especially sa pag-approve, no? Pagbaton sa mga nagaproseso sa ESPAS? Sa lang Action Art sa mga December. December of last year. Balibira sila nag-attender Action Art. Sorry. Yes, Doc. Yes, Doc. Bali, dala sila nag-attender kay ang may mga reklamo bala sa una nga kung gabi wala sa mega sabat sa OSPA. So, ipa-upod sila namin sa Amon Command Center nga parang may mga sabat na si gabi. Okay. Kay kumo yung ang DRR mo, may mga personnel nga on duty, even gabi, 24/7, ang mga personnel. Amo ng reason nga nagabulig ang office mo. Bali, yes, Action Art. Bali, ang sa Command Center, aradan ating communication. At the same time, aradan ang One Hospital Command nato nga hotline. Okay. And then, dugang ang ating SPAS nga lain man na sa nga personnel pero maupo na sila. Pero ina nga mga personnel, bago na ini mo gin-put up na, Doc? Actually, iyan sang office of the city mayor nga mga personnel man nga pag sa mga iban ila ni Councilor Cindy, ni Councilor Ising, kag Councilor Ayesha. Okay. Okay. So, nagabulig dira. At least, dira ang office ang mga personnel mo, no? Anyway, hindi na gid man mabudlay, subong, Doc, no? Ang pag-process na, by the way? Yes. Actually, kung ara ka sa Panay or Western Visayas, Western Visayas Region 6, you still have to sa ESPA. However, ang iyan na mga requirement is your ID, nga government issued, and your vaccination card. Okay. No, why na gid man ang sa Region 6 siya, do hapos na gid lang man eh. No, amo na lang ng requirements. Actually, Manila man lang niyo kag iban nga mga areas abi out of Region 6. Amo di sila nag-process sa sining ESPAS. Actually, the process man ang Western Visayas. However, amo na ang unrestricted na yung Western Visayas. That's why wala na requires ng ESPAS or rapid antigen test. Aha. So, hindi man dugang ini nga trabaho gali sa office nimo, ano? Anyway, may mga personnel man dira nga assign subong nga amo na ang nagabantay da. So, bisan gabi ka mag-process, may may tempo nga sa gabi, why gid problema? May ma-accommodate sila, Doc. Yes, sir. Yes, actually. Aha. By the way, isingit ko lang kay kagabi, lang ginkuan ni Action Dale, ang ginheadline niya, kaya ko siya malabutan, parte sa mga teknisyan nga makayusang CCTV. By the way, Doc, pila ni ka CCTV ang kalayuhon sa Bacolod, Subong? Actually, ang ato ba lang nagkalaguba, especially ito sa ating title address, at dito lang yung mga iba yung mga first na nato na 39, ba na? Nga first nato yung so ang iba sila ng serviceable na, that's why nakakadina di ang ato yung technician which is from Cebu. Okay. So, saan sila ang schedule nga posible magkanto di, Doc? Wala pa kami kay sila man na nag-kuha niya punta dito. So, anytime siguro mga within this February or early March. Okay. So, may mga CCTV gin man nga because of Bagyo Odette nagkalaguba ni or why naga-function? Yes po. Aha. Sige, anyway, ma-check lang kami siya sa imo. Doc, sa mga mga Bacolod nun, nga may mga himata nga nagaluyang magpalauli diri,
Okay man kay anytime 24/7 kung mag-process sila sa SPAS, okay naman especially fully vaccinated, why naging man yung problema, Doc? Yes po. Doc, salamat gid sa time. Good morning sa imo. Good morning. Actually, thank you very much for the opportunity. Salamat gid. Action Hotline. Anyway, ara na da, pero actually subong nag-post man gani, no? Kay si Doc actually hindi gid man nga siling nga sa office niya directly. Sa diara mo ang tasking sina kundi may mga personnel man gyapon from office of Councilor Cindy kag mga personnel staff from the office of the city mayor nga nagabulig da no ara gali si command center na singin plastar. Now, ang purpose kay ti ang isang DRRA mo nga nagabulig sa command center 24/7 waya galinalinda nagabulos lang may mga ara dira assigned nga mga personnel nga naga-duty gid all the time. So in short, ang pagproseso mapos na, no? Mapos man lang subong Actually kung fully vaccinated ka, may ara naman subong nga daan nga pag-approve sa tong nagligan nga meeting sa Bacolod City and the province ang pagkuan subong ang pag pauli mo diri hindi naging man gani problema since nga why naman gina-require sang sadto anay ang budlay kay ti kinanglan may ara kagid sang negative result sang RT-PCR test. Simple naman lang subong mo kay ti bisan ang rapid antigen test, pwede mo na siya magamit basta kuhaon mo lang sa mga laboratory nga gin-authorize sang Department of Health. Action Hotline. Amo man lang nakasimple na subong ti way gin man na problema in terms of SPAS. No, at least siling ni Doc Fernando, December pa man gani gali ni na kuan na no na gin designate o kun gin pabuligan sa iya sinitalatapan dira sa command center nga ang mga personnel sang DRRA mo ara dira naga-duty 24/7. Action Hotline. Alas 8:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Amo na so far ang mga update lang gindadala naton sa inyo para at least may baluan sa mga bakulod nun kapin pagid sa mga nagapalauli. No? Actually, why naging man problema sa nasiling ko na since nga may mga ginbag-o no, sa travel requirements especially nga pwede na gamiton ang RAT. Ang importante da siyempre, sa mga nag-process, hindi lang mo magamit sang piki nga madokumento to avoid sang inconvenience kag kaso gidi. Kay kung magsigi ka mo gamit sina, may posibilidad nga dako gidi ang posibilidad kang madakpan gidi ka mo. Kay ti may ara na ina sang mga code kag madasig mahapos na subong ang pag-detect sina kung bala ang ginagamit yung dokumento maayo o kung husto original kag way gin doktoran, way gin piki. Action Hotline. Na amo na siya. So anyway, i-kuanon ta lang siguraduhon lang nga kung mag-travel ka mo, kung magproseso gin man, hindi na mag-ideya nga magamit sang piki nga dokumento para maka-avoid sang problema. Action Hotline. Alas 8:26 na. Sa iluan ko lang kay Ari, ang party sa ospital ni mayo maning balita mo. Kabalo ka, during the pandemic, pag umpisa pa lang, paghimugasa, ang primero, gito lang, nga pag-igo sang COVID-19, nga naglabot nga ang Bacolod City na overwhelm ang mga hospital kadamo sa nagaproblema, ang iba nagapalanglatas, nagalabot sa mga hospital outside Bacolod City, bangod ti kulang no, ang hospital wala na bakante. Now, diri nato na realize nga hindi gimanggali tapos no ang hospital isagid sang kinanglanon hindi lamang sa tiyempo sang pandemic nga hindi lamang sa kaso sang COVID-19, bisan hindi pa COVID-19,
ang tao ang kayang lawas ni sa ginising importante siya mo. I-check ta lang ni kay subong ang latest update sila ni kong Greg Gasataya may ara na kuno sa ginahulat na lang nga technical requirements kuno mo nang ni ang kinanglanon. I-try lang sa liwat biday gin text ko siya kay naka-okay na ni siya kay na mo. Kung gatawag kami da sa cellphone mo, kay gusto tayo baloon, ano, magambal ka ng technical requirements, ano gini siya? No? Ano ining mga technical requirements para maumpisa ng pagpatukod sa hospital? Anyway, ti may approve naman nga budget, allocation sini, kag ano kalawig ni siya magtuon house ang technical requirements? Amo nang importante gin nga may baluan ta, mismo kay Kong Greg, no, kay sila ni sang Department of Health, ang local government sa Bacolod, di ara man ang nagabulig. In fact, ang lote dira sa Barangay Vista Alegre, okay naman to. Madonate ang pamilya sang lote nga patindugan sini. In other words, ara na tadai sa punto nga ang pag-umpisa na lang sa project, amo ning ginahulata, no? Which is really, really good for the people of Bacolod City. Online sa hotline. Online sa hotline. I-check nato na kung ano ining technical requirements, planong kinanglanon, dira kang ano kalawig ni kay siling ko, mas mayo mampisa ni taning proyekto before pa man sang eleksyon sa bulan sa Mayo mo. Joining us this morning is Congressman Greg Gasataya sang Lone District sa Bacolod. Kong, how are you? Good morning. Aton art, may nagasi mo, may nagagi sa aton ng mga tagpalamatik kauturan, may nagagi. Kung i-check ko lang bala, ano ni siyang technical requirements nga mo na lang kinanglanon subong so that maumpisan na ang pagpatukod sa Bacolod City General Hospital? Actually, mga series of meetings na naging tayo last week, no? Although kapilanan na siya ma-postpone, nag-request ang LGU last year and then early this year na i-move ang pila ka mga series of meetings, no? So, ang technical requirements ang mga initial na feasibility, na ang mga floor plan na imo naman sa DPWH, at pila ka mga engineering requirements, especially na imo na sa DPWH. No? So, ang tulang na biglang sini is ang pag-apply sa permit to construct, no, sa Department of Health, after which ibalik na siya sa DOH, no, para ipatigayo na ang pag-build isang sininga proyekto na meron isang total nga budget na 450 million pesos, no, 250 from Department of Health ang maging pangayo naton, and then nagpadugang sa Permit Zubiri sa another 200. So we have a total of 450 million for the construction of the Bacolod City General Hospital Action Act. So kung nagtawon natin ining pagproseso sa technical requirements, most probably kung mahingagaw ini by February, gali matapos na ni Kong? Still depend kung ano kadasi ang pag-iho sa LGU sa pag-apply sa permit to construct sa Department of Health. No? As soon as meron itong permit to construct, ang DOH mahimo manakilayon sa mga atikang in coordination ng DPWH. Okay. I see. So, ara manggali nila ang papel, dako man ng papel sang City of Bacolod sa LGU kung para mapadasig ini. And hopefully, hindi na ditani mapunggan gamadayon ginitani ang proyekto kung no? Kami actionard, no, kasi ang pundo ara na no, ang lain na obra na naton, ang pundo na request ko naman sa DOH na include sa General Appropriations Act ng National Government for 2022. Meaning na pundo na gitna sa National 2022 nga na gitna pundo. Ang mga initial nga mga engineering requirements kay mo ng DPWH, coordination meeting naman na last week, although may mga series of coordination meetings pa. So it's almost na mga papeles, almost ara na Sinart. Ang certificate of need na supposedly issued sa DOH, gin-waive na
because na sang layi ng hospital na mga ginimok naton. So, di pa duwa na lang siguro sa duwa ka paperworks ang kinaglanon pag-aprobahan sa DOH para gilayon ng nasukura ng inyong proyekto. I see. So anyway, mayo man na, no? At least ang aton lang din ginalaman, maumpisa na gin ang proyekto. Ano man ang mayara man kamo mga political differences subong sang LGU, pero lain naman na yan, lain nun talagang issue sa politika, diri lang kita tani sa project kumadayon kong. Definitely, Absunar. That's what we have been saying since last year. Natin ang politika sa punta pa ng eleksyon. Ayaw pa to yan. Ang importante is kung ang bululigan ang hindi nga proyekto para sa kumuluyo sa syudad sa Bacolod, which we have been working for the past 4 years, no? Napatupo na itong bilang Congress action. Okay, very good. No, at least mayo na siya nga development. Kumusta subong in terms ang umpisa nga nagsulod kadra sa team sang Grace? Grabe no, ang hindi maintindihan sumudo inukay mga barangay kung no, may mga ara nga naga lukso-lukso man do hindi man makaintinding ibanda sang nga mga opisyales, no? Na normal din sa politika nasyonal na pinaka-importante ang pagsalig ng kumuluyo, no, sa naton siya na pagpadayon na pagtrabaho at pagpatuman sa sila sa mga programa at pwesto. Kasi despite kaya matamat na init ang campaign season, pati on our part na congressman, dahil mo kita sa lubraw. Hindi niya pwede nga unaton sa masunod yung mga binulan, ang importante din of that. So, muna tutukan dito na ito sa naton pilid ng mga legislative agenda, may ginagprubahan shared office na Jason Bacolod dito sa Pulpay Senate, na may ngagaw sa mga yung third and final reading, din na pag-deliver sa pila sa mga programa, no, medical assistance, kiliban pakit ng mga hilikoton na kinat para sa tayuan ng pumuluyo. So, pakit ang pag-ensure ng mga naka-line up ng mga proyekto sa national government for 2022 mapatuman rin sa aton sa siyudad sa Bacolod. May mga sesyon pa kamo nga schedule, Kong? May schedule pa man kamo, mga sesyon pa kamo gyapon? Oo, natapos na Action Art. Bangod by next week, ma-start na ang campaign sa national. So, muna nga nag-adjourn kahapon ang sesyon sa Congress, meaning sa House at Senate Action Art. Sige. Kong, salamat gid sa time, ha? By the way, kung madayon gibaning chin office, may arat na target nga area kung limutangan? I-discuss ko pa Action Art with Ched as soon as mapirma ni Presidente ang atong sing lagi nga gitibon. Aha. On that note, Kong, salamat gid sa tempo. Good morning. Salamat Action Art, mapawag sa inyo kung nga gid sa tanan. Action Hotline. Ang aton lang tani, ang politika awayon lang ni sa lain nga arena. No, sa lain nga sa ang politika yati normal gina, hindi man tanan nga tiyempo nga updanay kamo may ara gid tendency nga makuan kamo mo. Maengkwentroanay bala, ti normal ni politika pag saylo-saylo. Kay bisan gani parariho kamo kun ka isa, tawag ka kamo gani si Manny Pacquiao nga sa isa lang sila ka partido nga supposedly kung sundon ginang partido nyo mo na yang kung anong ginsumpaan mo sa partido nyo mo na yang respituhon mo mo diri sa ato niya way na nasubong ti ipaiway ito ning politika na yung importante proyekto niyo baka nubon sa ning pundo karon kung di pa ni madayon sa inyo be no ang importante din ang proyekto matag sa mabakulod non para nga hindi man magpuno gid kataba ang Corazon Locsin diho pangitaan ta naman kag kung may bagong hospital kundi may alternative kitang katuan tanaw lang ang Corazon Locsin di kaya los ang mga nagakaladto di mga bakulod non man no ang nagapadulong diri kapin pa kun pulo pigado kaya din kabi makadto Ario may ginaayo gid si Ma'am Pasitero i-akomodahon ko siya nay kay may payout kali subong nga agad ti gusto ya gid ipaibalo sa mga bakulod non. Online sa hotline. Salamat gid sa pagsaling ni Ma'am Pasita Tiro. We have her on the line kay may payout kali karon sa hapon kuno. Ma'am Paset, kumusta ka na?
Good morning, Action Art. May ngaga. May dayan ngaga do hindi patakot naton ka lagaw ni kabakasyon sa Tabukto kay do medyo sako pagid no. Damo gid. Karay man dyan mo. Nang, ano ning inyo payout ni ma'am sa afternoon? Abi ko natapos na ni, ano ning nabilin para sa mga partially na lang ini? Oo. So, thank you, good Sir Art, no? Sa paghatag mo sa akong sininga time. Kay taman-gid ka lipot sang amon nga pag-announce bala kay karon na ni sa hapon ng payout and flagging ni namon ang mga barangays na mag-receive karon sa hapon. I have no other way but to announce it in the radio and at the same time may i-posting man kami sa kada barangay kung sa diin may payout, no? Okay. Kaya wala ni ka venue ang aton nga pag-payoutan, no? Sa Takuling Gym, Gonzaga Gym, Takuling, sa Bacolod Art Center, sa may Bacolod City High, may Kulangan. So, Okay. duwang venue na ton. Now, basi magtingala sila, why nga may mga payroll nga wala pa, kag subong nga payroll nga ara na. That's why, i-posting namon ni, kay hindi man tanan-tanan nga payroll. Like, for example, kung magsiling ako nga mansilingan, hindi man ni siling nga tanan, hindi nga mansilingan, will be paid out this afternoon. So, pakilantaw lang sila sa barangay hall kung sino to nga mga particular persons ang i-payoutan karong sa hapon. No? Okay. So, ang schedule namon, Sir Art, sa Takuling Gym, ang mga barangays, amo ang Mansilingan, Granada, Vista Alegre, Takuling, Villamonte, Alihis, Barangay 41, and Barangay 33. Okay. And then we also have Barangay 3, Barangay 13, 14, 15, 16, 29, 32, 35, 56, kag 39. That is, dito sila makato sa Takuling Gonzaga Gym. Pero lang taon na nila ang ilang mga names sa ilang nga barangay hall. So not all of them nga nag-apply for partially damaged houses inang tanan ni ma-payoutan karon. May mga portion lang kita ang Okay. aton nga mga payroll. Now, sa Bacolod Arts naman, Chester, may mga 414 kita sa bilog ng mga tao nga magakuha. And by the way, sa Takuling Gym, may mga kita 500 plus nga magakuha, no? Okay. So sa Bacolod Arts Center, ang makuha nga barangay amo ang Handumanan, Tabog, Punta Taytay, Singkang Airport, Panganukoy, Sumag, kag Tangog. Okay. So ang advice ko lang gid Sir Art kung pwede malingling nila dito sa barangay hall nila dugay-dugay kay italoon namon tong mga payroll i-posting para they will know if they are included karon sa hapon nga payout. I see. So may mga mabilin pa nga hindi makabaton kag hindi tanan, mga pila ka bilog paning do hindi maakomodarya today nga hindi sila makabaton sa payout, ma'am. Every day may payout kita, no? So today, tomorrow, sa Sunday, sa Monday, sa Tuesday para tanan ni maubos namon payout. Pero Okay. tungod nga ang aton mga venue wala is limited, so we decided na lang nga ang others will be paid out tomorrow and the rest will be on Sunday, Monday, and Tuesday. So may Yes. Tuesday tapos na gid kami ni. I see. Sige. So anyway, thank you gid sa pagsalig diri sa Action Radio, Ma'am Paset. Hopefully naga-monitor gid sila subong kag ara man lang karon available man sa amon Facebook page for the information sa mga beneficiaryo. Pila ning batonon sa karon sa mga makuha to o amon ni ikon partially 5 and 4, no? Yes, 5 and 4. We would like to thank our city mayor and other officials for facilitating man nga mga tagid ni naton subong, no? Through their efforts, we were able to consolidate ang kada opisina and di amo na matigayon na gid nga magahatag naton. So thank you gid kay Mayor man. Sige, salamat gid Ma'am Paset. Talong gid. Good morning. Thank you, sir. Good morning. Action Hotline. Ayos, gayo gid si Ma'am Pasita, Pasita Tiroy. Sila nga ba si pwede ko na kasulod sir kay
may importante gid nga announcement ari ginapabalo ka mo da ang tanan nga nag-expect hindi tanan kundi ang nag-expect nga makabaton sa payout may mga listahan nga ipagwa i-posting sa barangay hall nyo kadtuan nyo dalan tawon nyo para hindi bala maruya ang tiempo nyo hindi ka mo bala nga magkadto katuya karon sa takuling. And then pag abot mo to, why kaya galingalan to kay sa next schedule ka pa, mas mayo na coordinate na lang mo sa barangay nyo daw, sa barangay hall, kadto ka mo da. No, ato mga nahalitan, sambang yung udet nga partially destroyed or partially damaged ang puluyan. Ang batunon sa Ninila is 5,000 and 4,000 pesos para sa manahalitan, kapin pa kung no, sobra 50%, takong kalitan sa balay mo, pero hindi man totally destroyed, 5,000. Kung slight, 4,000. So check nyo na, karon i-try naman nga ma-post ini sa Facebook page sa Ason Radio Bacolod para sa benepisyo sang mga magabaton, no, sining bulig financial. Pagbalik ta karon na, damo ba ito ng balan? No, by the way, mayara gali sang i-check na guros taga bitaw karon kay starting today gali to Sunday, one lane closure kuno sa dalan dira sa palibot Lasal. Tinudamo nga dan galabay na kay ginagamit nga daw access road. Baluon ta na bitaw. Sinong bitaw ta na subong nga headman? Kay para nga may ara advisory na kay basi kun mag sa Lamonte, bala maginutok na ang lugar. Kag amo maning adlaw subong ang antigen testing sa tanan nga mga bar examinees, kag kung mag-positive sila sa patigayunon nga antigen testing, hindi sila allowed nga magkuha sa bar exam tomorrow ay lain sini kung magpuwera palayo lang, no? Ginawa, grabe ng preparasyon mo, bala, grabing ti mabugado ka sa ulihi. Tapos hindi kayo mo kakuha examination. Wala mo ipuya baga mo ni Pro. Ang bar examination will be held on February 4 and 6 sa USLS Bacolod. Uy, kamonitor subong nga aga ang mga Unorians or mga Unor bar examinees. O po na dira si Judge Mavil Marukon nga monitor man Judge Mavil Marukon siya. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer.
Gani, iyari tila kumampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa
Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Salamat gid sa imo ha. Salamat gid sa pag monitor ninyo karon nga aga. Okay. Thank you gid sa kay Rico Salazar. Sige, ari pa si Noel Zamales pa rin Noel, Araban si Ters Vergara Sancho, Fernandez Eric, kag si Nida Saura, Jocelyn Libon Dispuho, good morning man, kag si Giselle Guillem Mamigo, Madilin Ambagan, kag Kitty Meli Mercado Palmerola. Ayos, araman si Carlos Hasuta, Samson Garcia, Silverio Bagyoso, Tata Santero, si Samantha Yunis, Raymark Istares, Ila Natibuok Ihina, sige. Si Lee J, araman si Inovia Jonathan,
Salamat kag si Ben Ko. Action Hotline. Sa iluan ko lang very quickly, pakarunan ko lang ng gurong bakuna sa butika niya. No, kay naway kapon nakuha namin ni Axondale. Ang kundi ka mo magkalipato kay ang calendar of activities ng COMELEC. Ang campaign period for nationally elected positions will be on next week na, no? Ang local ya sa March pa, medyo lawig-lawig pa ni March 25. Pan sa Bacolod, subong kun maglantaw ko lang sa social media sa Diano, damo reklamo pati kandidato, gambal, kinaksanay na sa mga materials. Tigaling kay way kita gani, according iya sa aton sini nga automated law, ano? Automation na layin naton bla. Why na nasubong ang premature campaigning? Why man na ginabutang na vote for amo na sa posisyon nga kun ano, kundi may mga pero ti ko na dawon mo part na siyang campaign materials nila eh. Action Hotline. Ti amo gina galing ka reklamo piya ka grupo mandri sa Bacolod City. Subong ang away siling nila duwa ka tribo ni putian gag pulahan nga tribo. Lingko grabe yung mga tribo-tribo ni no. Pati mga barangay officials, mong grabe ko nung presyuranay. Action Hotline. Pero nevertheless, diri ko ay sa Commission on Elections or COMELEC, kay luyag tayo baluon, bala starting February 8, kay national position ni ang pag-umpisang kampanya, bala this time masugod man, starting on February 8, ang backlash operation o nano ini ang regulations kundi ng mga posters i-allow. Since ka March pa man niya, mag-kick off ang sa local campaigning. Hibaluon tabi. Online sa hotline. Joining us this morning is the COMELEC officer sa Bacolod City. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Salamat din sa pag-imbita sa akong sa programa mo. Good morning man sa imong mga tagpalamati. Thank you, Gid, for having you this morning. First time nga interview ko sa imo sa on-air, Attorney. Sunod na nga si man ako sa Martes, mag-umpisa ang kampanya sa national. Attorney, anong mga in effect, diri sa local, anong matabo siniman sa sining activities or pag-kick off na sang kampanya sa national? May mga operations nga himuon na pagpang regulate di na mga designated posters area. What will happen next week? Well, actually, Action Art, no, may ara na kita sa mga identified common poster areas sa kada barangay, no, kada na-post na ini sa mga publiko nga lugar, no, para ma-inform aton ng mga kandidato kung ilang ang mga supporters, kundi lang pwede makatakod sa ilang ang mga campaign materials. Now, sa February 8, ma-kick off ang aton campaign period, no, for national candidates. So, ang aton naman sa party sa COMELEC will also be starting to go around, no, and then check kung ang mga oversized na mga tarpaulins, mga campaign materials nga natakod, no, or na-display prior to the campaign period, kung nakuha na inisang mga kandidato kag sinilaman ng mga supporters. Hindi pa na-included ang isang local, Attorney? Actually, ang aton nga COMELEC resolution, ang nabutang is at the start of the campaign period, no? So, meaning, even if ang campaign period sa February 8 is start pala for national candidates, ito nga ang nabilian ta, no, included na yung mga local, no, mga okay. campaign material. So most probably tanan nga mga posters dira, tanan nga mga tarps nga illegally posted on sa mga poste sa kuryente, sa mga puno ng kahoy. So start na kamo sa pagpanghawan sini Attorney. Yes, no. May ara kita sini actually nag-convene naton ang aton nga task force backlash, no, diri sa Bacolod City, which will be composed of the COMELEC, PNP, DPWH, DNR, no. Kay malibot ang task force
mangkakas, no? Especially ang mga sa kahoy, ang sa mga poste, hindi ginaya pwede, no? Aha. Ang aton man ma-oversize, no? I-inform naman na ang aton ng mga kandidato, padalaan na notice kung may pa nila na kakas kay kabalo ka, based on the Comelec resolution, prior to the start of the campaign period, they should have already taken down these illegal campaign materials. Okay. Although, ngati, kung ang tawon-taway, pamandag ginabutangan nila sang tinaga nga vote, o kung iboto, o kung suportahan siya mo ni nga nagapapili. Pero ina makonsider gyapon no, nga campaign materials na, kag ina dapat bawal na ining mga dagko nga mga billboards ni siguro, attorney? Yes, bisan pa na action art na wala sinadabutang da vote, pero kabalo man kita tanan nga kung para sa ano ang ilang mga posters, no? So galing kiti, of course, they are also trying to comply, no? May compliance sila na hindi lang napubutangan vote ang ilang mga posters kag streamers prior to the campaign period. Okay. So, expect kita nga before pa man ang Tuesday next week, kinanglan hipuon o kung tipunon kakasunan ni sang mismo mga kandidato. Yes, action art, no? Kahit kung halimbawa, kita magkakasina, no? First nang sa Along Lacson, kadamo, sinasin ka mga lagko nga tarpaulin, kung kita magkuha sina, no? Hindi ka natin pag-iuling sila, ang bilis na linibo man ang adaan, kanugon pa para sila. Gani man. But by the way, antes na o kung magluwas sina, subong ang sa office mo, sir, anong mga preparasyon ginahimo na ton? May mga materials na o election na paraphernalias nga naglalabot alin sa Comelec Manila? Wala pa kita action art, no? Ang aton niya actually nga ginatutukan, subong, is the mga scheduled na mga training sa aton ng mga maestra, no, sa aton mga technicians. Amo niya ang aton ng mga main activities for February and March, no. Ang campaign period ya pagsugod sina ang aton Comelec daw medyo ang guas na regulatory na lang na anay nga function ang pag-check sa mga campaign materials mo. Okay. At the same time, kung may mga plano ini mga national candidates na meeting, no, or mag-rally, no, mangayon na sila sa aton, ma-file na sila application sa aton. I see. So, well said, no? At least naibalawan sa publiko. Ining mga sa jeep, halimbawa, nakita ko bala may mga mga gintapik nga mga posters ay yasang kandidato, pwede lang na siya, attorney? Actually, ang aton yang nga public vehicles, hindi na niya pwede, no? Kasi public utility na siya mo regulated as in government, so dapat index na natin pag usaron at campaign propaganda, no? So, iba na sa mga tricycle na gani, no? Pag mga tricycle, no? Galing kasi kita manggid mapunggan, ginatakdan gina sa mga supporters sa ita ng mga salakyan. Correct. So, hindi na dapat pwede, no? Dapat hindi, no? Galing kay depende sa aton ng mga illegal campaign materials na ginapagtakod sa supporters. Kamulo kasi, with the limited personnel man naton sa aton opisina, hindi naman ginatanan, hindi man na pwedeng adlaw-adlaw ma-operation backlash na lang kita sa dili sa Bacolod, no? Correct. So, but we will do our best, no, to minimize, no, ang proliferation sa mga illegal campaign materials at the start of the campaign period until matapos ini sa May 7. Dari sa Bacolod, duay ta daw signing sa Peace Covenant, duay pa ta schedule sina attorney? Actually, ang Peace Covenant Action Art, iyan ka-activities ng PNP usually, no? Ang Comelec is only a participant. Okay. But I think the PNP has already scheduled a Peace Covenant, no? May daw may invitation na kita sa office kada mag-attend man kita sini. In a way, iti ang imo office sa Bacolod, although sang mga sitwasyon ka may kontrobersiya dito sa national office, hindi maging ka maapektado dis local, sir, no? Atong di action art sa Bacolod, kag sa ibang mga opisina dito sa field,
Kaya business as usual lang kita, no? Ang mga issues sa babaw, why na kita natiyaga sa sila. Anyway, base may harak advisory to the listening public, hindi lang sa kandidato. Sa mga pumuluyo sa Bacolod, sir, base may mensahe ka, please go ahead. Yes, first of all, Action Art, no? Ako yaga pasalamat ako sa inyo, sa katapos sa media, nga permi kita kinatagan sa kategory noon nga maka-istorya, makapalabot sa mga informasyon, update sa atong nga pamuluyo, pagi sa inyong mga programa, no? So, thank you very much. And, ako yaga, balik ko nga, basta kinalanon, no? Mag-interview ka mo, mga inquiries, I'm very willing to give time as long as walang mayayara lang kita na ligwan, no? So, I would like to take this opportunity, no, nga magpabalo sa aton pamuluyo, sa pagpalamati naton, nga kabalo man kita, may mga ginasuportahan ni sila ng mga kandidato, na kabay pa mag-abot ang campaign period, no, especially sa local, guligan man ninyo kami sa COMELEC, no, pagi sa pagsunod sa aton nga mga kasuguan, no, bahin sa pagtapod sa mga campaign materials, no. Kaga, of course, ay palapit ang election later on, gainit ang kinampanyahan ay pagayo kita sang ng matawhay lang bala nga pagkampanya sa pagkatagsa ka mga tribo man nga nasiling mo. Oo. Gani, mga hangaway, kwan lang na. Hindi lang gid magpatama, gid kag magpadala sa kainit sa politika, no? Ang mga lideres ang tagsa ka tribo. Salamat kita, Tony, for the time, ha? Hopefully, magkatawag kami liwat sa imo. Thank you, kag padayuna ang pamahaw tada subong, ha? Salamat kita. Thank you, Kid. Thank you very much. Salamat, Kid. Good morning, good morning. Action Hotline. Ginayo ko lang to siya, kay tadi manong pamahaw siya, attorney. Iti siling ko, ayon talang kabisan gamay gilang. Now, are, umpisa sa palabuton nga Pebrero 8, tanan nga mga posters illegally posted in different areas or location magluwas sa designated nga nga gintumod sa COMELEC, kakason na ang mga billboards niya matamat yun na ipapanaog yun na, hindi no pagulaton nga kakason sa COMELEC, baw. Hindi man galing masaka sa mga tricycle driver sa mga billboard, subong mo. Masaka lang ni damo ni tricycle driver nga mamalos na kagig kadako ni bisan na pinapin lang sa atop mo, dako na siya nga buling na mo. Action Hotline. Ang iban nga mga tricycle ganing ginahimo lang yung makampin materials nga lipod ko sa tion nga mag-ulan. Take bay pa. Bacolod City gina-expecta isa sa mainit nga kuan man nga lugar. Sa tutuod lang sa tempo eleksyon ni balbalanay ni Machangko gani makadto pa ni sa personalay nga mga atakihay mo. Action Hotline. Georgia Gargasiran, good morning. Christine Minyes Villalobos. Si Ma'am Jolie Meltado Patrimonio Araman. Salamat kita sa inyo Araman ka monitor. Si Doc Matt Mayo kag Ma'am Vanessa Mayo dira sa Pungsod America. Virgie Olpinda kag Idi Laos. Upod si Nanay Isabel. Salamat gid kag alin himo tiya kun kasi manwa. Good morning man. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansa ka ang tubig. Actually, Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay. Kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo, kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga Salamat gid sa pag-monitor kag Mario Labrador, Ivler Morales Flores kag Nailan Ier arot ni Van Nub ay kabudlay Binaventura Toligin Baliskad niya be. Jonalyn Junicio Palco kag Rosita Gonzalez. Good morning. Action Hotline. Why nagkikita tiyempo Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule sa 10 ka pesos lang mo ning ginarekomenda kay sigurado maproteksyonan ka batok sa naman nga balatian may ara dira no sang phytochemicals, vitamins and minerals kang gina-target niya pabakuron ang aton gid immune system. So take note 10 pesos ang kada kapsula pero proteksyon grabe nga madulot sa lawas mo. O susubong ang trangkaso proteksyon ni. Hindi na pagulata nga matrangkaso kung kaya ka mag-inom dira kundi way pangadaan. Produkto sa mga butika malapit.
nga pagpangalagad. Inday Blasa nakahingagaw pag good morning. Thank you, Gid, for listening. Ako naman Aksunar Tayhupon saying thank you so much for joining the show. Magkakson din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa nga amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.